Grupo sa mga manunudlo sa Bacolod City nagapanghakroy sa dakong abuhin sa ilan na baton ng honoraria sa mag-service election 2022. Yaring balita ang aton gintutukan. Ang DESO technician nga si Gabriel Regalado nga assigned sa Asuncion Lizares Elementary School sa eleksyon, makabig kuno nga isa sa pinakamalawing adlaw sa ikabuhi ang masobra 24 oras nga pagbakabaka sa election day. Agun mapiyan-piyan ang kakapoy, ginapaabot sining honoraria sa iya sakripisyo. Apang, apisar nagayuhom-yuhom, nagalangot kuno ang bot sinibangod. 20% ang tax nga ginbuhin sa iya ginbaton. Ang tani mo na nga next time bala ang tax nga mo nga mga nag-serve sa election kiti ga-serve sa public hindi pa gamay-gamayan lang baka mo na. Oo, sir. Ati expect kami 7,000 at least may tax ng 1,400. 560 lang na baton naman. Si Ma'am Ellen, ginadala na lang kuno sa kadlaw ang ila sakripisyo nga daw tuman gid kakabos kung sumasumahon sa ila na baton. O gani, oo, kadako. Pero for me, okay lang nga single, balahaw. Ginapaabot sa Bacolod City Public School Teachers Federation ang tugan sang COMELEC nga 2,3,000 pesos nga dugang para sa election servers nga naguban sang vote counting machine rason sa gila pag-overtime. Dugangan nila sang 2,000 ang mga nagkalaguba ka BCM. So tani across the board na lang kung tagaan nila 3,000 ang may nagkalaguba, at least ang wala iya magkalaguba pero the same effort, the same aguni during election time, dugangan man nila 2,000, at least mabalik ang 2,000 nga naging kuha sang BIR. Abang sa bailo nga pila lang ka manunudlo ang mga baton, panawagan sa mga manunudlo nga salamahon na lang ang tanan bangon na palso man ang promisa sang COMELEC nga iduso. Sa BIR ang exemption sa 20% nga tax nga ginkalta sa ila. Ang electoral board tani 10,000. Galing kay may 2,000, 8,000 na lang. Tapos ang iba niya, sir? Ang iba 1,800. So meaning substantial amount pa tani nga ma-enjoy sa aton nga mga electoral board kag mga DESO kag DESO staff. Una naging panawagan sang grupo nga dugangan ang 500 pesos nga transportation kag 500 pesos nga anti-COVID-19 allowance. May masobra 6,000 ka mga manunudlo sa Negros Occidental kag masobra 2,000 naman sa Bacolod City ang nagserbe sa eleksyon. Opo, Kiril Casilio, Adrian Priatos, on Western Visayas.